Mga puso, Bagyo Lani padayon nga nagadala sang pag-ulan sa dako nga bahin sang pungsod. Aton hibaloon ang pinakauli nga detalye sang Bagyo Kaupod si Pag-asa weather forecaster Ferdinand Rube. Mayong adlaw sa tanan, amo niya latest weather update sa karon nga adlaw, Monday, October 4, 2021. Sa karon may ara kita gina-monitor nga isa ka bagyo nga nagdevelop halin sa isa ka low pressure area alas 2 ka inasang kagahon. Ginabulubanta naton base sa tanan nga available data, may dala ini hangin o maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos o gustiness nga magalabot sa 55 kilometers per hour. Sa karon nagahulag ini siya pa westward nga direksyon sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Ini nga bagyo generally magahulag ini siya west-northwest direction kung sa diin possible nga mag-igo ini siya or maglandfall diri sa aton sa Negros Occidental area or sa Negros Islands kag tapos maghulag pakadto sa Guimaras Island tapos maghulag diri sa aton pakadto sa may southern portion sang Panay Island kung sa diin posible ini siya nga maglandfall sa mga areas sang Antique, San Joaquin kag Miagao. Sa karon may ara kita sang tropical cyclone wind signal number 1 na gin-issue sa mga lugar sa Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental. Padayon lang ta maging aware kag maging alerto sa mga peligro kag hazards kadala sang ining bagyo kag maging updated sa mga latest developments kag changes diri sa Pag-asa Iloilo. Kag amo ni nga atong latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas UST. Ako si Fred Rubin, madamo gid salamat.